Sa ulo, sa nga ito nagabaga nga balita. Magnobyo hanay, nagsaka sa babaw sang kisame para maglabing-labing. Hulog, gani imbes nga sinadya, balda sila. Pero antes ina. Mga taga-Haro, Iloilo City, maayong adlaw sa inyo. Kagtani, kamo naman ang ara sa maayong nga kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpadayon nga paglantaw kapag suporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Amo tong balita, isa ka lalaki nga 50 anyos, kagang lamharon nga babae 22 anyos. Nagsaka sa babaw kisame para maglabamba. Pero ending, nahulog sila. Gana isa paminsaron, pinang ay nano. Ano kamo mga tiki, nga kinahanglan, digdog ikaw magtinabidanay sa babaw sang kisame. Gani, para sa inyo dira nga may mga plano, nga maglabambahanay sa ibabaw sang kisame. Tagaan ta mo sang 3 ka venue, para waay sang sakit, kundi puros manamit. Venue numero 1. Sa Talamnan. Degto kamo sa Talamnan. Mayo na kay pagkatapos ni mo labugay sang pantat sang imong anobya. Panakop kamo paka. Panglikop kamo sang pantat kag haluan. Amo na ginatawag abilidad. Kay pagkatapos ninyo sadya-sadya, nag-enjoy na kamo. Puli kamo hayahay. May bet-bet kamo isa ka dosina nga paka. Haluan kag pantat. Di bala? Win-win situation. Venue numero 2. Dala sa kampo. Kalapad sang kampo. Mayo na kay kung degto kamo ya mag-iniyagit nga daw pis-pis nga kuret. Wala sang may makabati sa inyo. Tuloy ang ligaya. Degto kamo waswasanay sa tunga sang kampo kay wala problema. Pero halungin nyo lang ang ginapanghigdaan dira ninyo. Kay wala labot nga mabakirasan kamo. Basi kung malapakan ninyo dirang ipot ni Choy Mando. Samtang gabalbalanay kamo ang baho ninyo, balbal baho tinabal. Gani halong lang kamo. Pagkatapos balbalanay, propahuway, kag magpang-usang tubo. Nakabalbal ka na, may pangyamis ka pa. Ano yung tsakto? Deskarte gamay. Ika-3. Benyo. Numero 3. Sa kasagingan. Degto kamo. Dala ang imong nobya degto sa kasagingan. Degto nimo bayuhon ang halo sang imong nobya. I-plastar sang maayo. Tapos lamot tsaka ang saging niya. Di bala? Degto ka mo labambahanay para sadya. Pagkatapos tiid gamay. Kay basi kumyara dira sang mga habal nga tordan o konlakatan. Nag-enjoy ka na, pagpuli nimo, nagbakintol ka pa sa isa ka bulig nga saging nga saba. Oh, win-win situation. Amo na gani, pamati ka mo kataganta ka mo sang venue. Ini nga mga venue, puros niya manamit, wala sang kasakit. You're wondering who I am. Secret, secret, I got a secret. Kahit anay naman ta sa dason nga lapot tsaka anay sang saging. Sa dason gali nga video mo na binastos na kita.